Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 11:29. This time check. Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon, Balita, Banat, Bulig.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 11:30. Sa libat mayong apon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga aksyon tagparamati sa tabok sang kadagatan, isla sa Paray, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Masbati, part sang Palawan, sa Kutob, Malambutan. Sa aton sa nga broadcast liwat kamonamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Balita, Banat, Bulig, sa Ugto. Karon nga adlaw, Oktobre 17, 69 dias pa ang nabilin, Pasko na. May nabili pa kita kabali 76 dias. Goodbye sa 2020. Ato naman abi-abihon ang pagsulod sang tuig 2020. Kadasig lang sang aton nga numero inadlaw sa kalendaryo. Kamusta ang aton nga mga kaaksyon? Kabay pa nga ara lang kamo sa maayo nga pagkahimtang. Sabado nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan, Balita, Banat, Bulig, sa Ugto. Durante nga nagapulo panyaga kamuda, nagakaon, ang iban bago lang makatapos kaon, bago lang makatapos panyaga, ang iban nagapangita pa pananyagahon. Sige lang, that's life. Importante nga ara kamo nagaupod sa aton sila pagpangalagad. Dala kami, isudan kami sa inyo nga pagpanyaga karon nga ugto. Magadala kami sa inyo sang mga asod nga mga aksyon balita gikan sa aton sini nga mga patrol unit reporters. Manaya-naya subong ang lakas ng panahon, mabulubog na mga aton nga tiyempo. Updan kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kalan sa inyo regular ang anchorman sa siringa palatuntunan, kabalo ko nakibot ka mo, sabi nyo, Aksyon Night Patrol na, talos lang ko diya. Pero hasta pa ko sa Miyerkules, sabi nyo ha, subong kadlaw may espesyal nga okasyon nga gintambungan. Ang inyong anchorman sa siringa palatuntunan, Aksyon Rex Peregrino Cantong. Birthday sang bata kapon subong adlaw ang selebrasyon. Balok naman kita nga mga amay iloys puloyan. Basta birthday sang aton bata ginatagaan tagi na chimpo kag ligwa. Palos na ako dito bro Aksyon Eric Magbanua. Hasta kita law na 15 sa aton sining pagpangalagad. Ano mga balita kabantay adulugay report gikan sa ato sila nga mga patrol unit reporters. Balita kadalaon sa kator patrol action Alvin Graba, mga vendors pabor sa pagkakas sang Sunday lockdown sa tatlo ka mga dalagko nga merkado diri sa syudad sang Bacolod. Balita naman gikan sa New Government Center, dalon ni Action Artay Hupon, backtrack offline registration sa mga numbered barangay sa Bacolod, nagapadayon kooperasyon sa publiko liwat nga panawagan sang liga ng mga barangay president. Bantayan man ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dalon ni Loverboy Aksyon Marlon Hinovaya. Kabangkalan nakarekord sang una nga patay, biktima sang COVID-19. Sa Bacolod City Police Office may bangkay sa isa ka lalaki nga nasapuan sinigid lamang aga sa sulod sang salakyan niya nga crosswind. Hindi pa matuterminal sa police station number 2 kung bala inihungod nga ginpatay o kung basi na patay sa balatian.
Ang mga balita gikan sa ato sila nga mga correspondent report ni Aksyon Roger Gutim. Sa siyudad Sangkatis, 37 anyos nga lalaki, 19 katuig na nga nagapanago sa kaso 7 count sang paghimulos tiklo sang kapulisan sa siyudad sang Sagay. Muna siling gobla nga ang hurubaton sa mga katigula nga nagasiling bisan nano kalawig sang prosesyon balik kag magatupa inagihapon sa simbahan. Amo na siling ko bala, bisan ano mo kapulo panago ang imo warrant of arrest, hindi inaya mapanos kag hindi inaya mag-expire. Mientras tanto, para ang imo mandamiento de arresto, bisan diin ka pangamalparahi kag buho sa kalibutan, pagbalik mo, pagwa mo, pagkita sang kapulisan, kilala ka, may warrant of arrest ka, dakpon kagid. Amo niyo, ipabla, 19 years na pulo palagyo niya sa mga otoridad sa kaso ya, nga 7 counts of rape, man. Nagabot ang tsimpo nga paayon sa polis ang panahon, tiklo gid sa. Balitagi ka naman sa kay Aksyon Stephen Presquito ang aton nga San Carlos Connection, mga doktor, nurses kag iban nga mga empleyado sa San Carlos City Health Office gayon pay dalom sa quarantine. Mayor Gostilo naka-quarantine man sa City Hall. Kasutil gini sa COVID-19, no? Balita naman gikan sa Central Negros, dalaw ni Aksyon Percival Villamor. Lalaki nga may kaso homicide giserbihan sang warrant of arrest, tiklo man sang Isabela, PNP. Sa aton nga balita nasyonal, dalaw ni Aksyon Eden Aboso, masobra 13 bilyones pesos kinahanglan para sa 13-month pay subsidy. Drivers kag mga operators ang POB mahimo magsulod sa transport service contract sang gobyerno. Lamang ina sa mga update balita nasyonal, lalo ni Aksyon ni Daboso dugay-dugay sa aton sila nga pagpangalaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 11:38. May ara na kita resulta sang STL. Preparar ang lapis, ballpen, at papel. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Ari ang resulta sang STL result October 17, first draw 25-13. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Madugay ang Aksyon Radio, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radio, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 11:39. Kabalik ang inyo siring palatuturan when we come back. Balita nagikan sa News Center. Aksyon Radio Naboso. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang balita. Pamati ang namon ginasandigan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan ikaw gihap
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamat. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 11:46. Mayong hapon ang dira kag may lang nga pagpamati sa kay kumpare ko dira Manuel ko and family dira sa may Silay kag si Migo ta Alan Navales. Nagatutok na diri sa aton sila nga pagpangalan. Okay, diri na kita. Sa aton sila nga pagtutunan na sa aton sila nga pagkuha sa pinaka-latest update sa Balita Nasyonal. Yari si Aksyon Eden Aboso sa aton update sa News Center Aksyon Eden. Mayong hapon. Mayong utosyon na rin kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon sa aton nga Balita National, kinahanglan niya sa Department of Labor and Employment sang 5 bilyones tubtob 13.7 bilyones pesos agod ma-subsidize ang 13th month pay sa mga empleyado sa micro kag small enterprises. Sunod kay Labor Secretary Silvestre Bello III, may kapin na 1.5 milyones ka mga empleyado ang naapektuhan sa COVID-19 pandemic base naman sa data sang DOLE, samtang may 5.1 milyones ka mga affected workers naman ang apektado sa listahan sang Philippine Statistics Authority. Dugang pa ni Bello, ang paghatag sang subsidy ang kinahanglan pa aprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte kag sang Department of Finance. Palayag ni Bello, ang medium enterprises ang hindi ma-qualify sa cash aid kung ini ang maaprubahan na sang Presidente. Sa dugang pa naton nga balita, mahimo na nga makasulod sa transport service contract sa gobyerno ang mga drivers kag operators sa mga public utility vehicle kon PUV sa idalom naman sa 5.58 bilyones pesos nga programa nga tuyo makabulig sa kapigaduhon tugas sa mga quarantine restrictions. Sa Memorandum Circular No. 2020-59 ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga permado naman ni LTFRB Chair Martin Delgra sa tung Oktubre 8, pahanugutan ang mga PUV drivers kag operators sang Metro Manila, Metro Cebu kag Davao nga maghatag sang serbisyo sa ilang gobyerno agod mahatag ang kinahanglanon sang pumuluyo kon transportasyon ang paghahambalan. Sa idalom sang service contracting program, ang gobyerno ang magabayad sa mga PUV sa fixed rate kada adlaw o kon kada kilometro kag ilaman batunon ang plitihan sang mga commuters sa idalom sang service contract sa tunga sang ahensya kag drivers ng PUVs, lakip na ang pasahero sa mga bus kag jeep. Sa idalom sang memorandum, ang mga professional drivers ang otorisado gid lamang nga unit sa kada rota nga na-identify sang ahensya, ang otorisado kag kwalipikado man sa nasambit nga programa. Samtang sa COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglambot na ya sa 39,584,854 ang na-record na nga naapektuhan sa COVID-19. Sa nasambit nga record, 29,655,601 na ang mga nakarecover, samtang naglambot naman sa 1,109,130 ang nagkalamatay. Diri sa pungsod Pilipinas, naglambot na sa 351,750 ang COVID-19 cases, apang sa nasambit nga record, 294,865 lang dire ang mga nakarecover kag mayara sang 6,531 nga death toll.
Diri sa Region 6, kahapon nga adlaw nadugangan sa 160 ka panibagong nga kaso. Rason nga naglambot na karon sa 14,352 ang na-record nga COVID-19 case diri sa Region 6. Apang sa nasambit nga record, 3,041 lang diri ang aktibo nga kaso. 146 man ang new recoveries kahapon nga adlaw. Rason nga naglambot na sa 10,964 ang recoveries diri sa aton. Samtang wala man sang may na-record nga napatay, rason nga nagapabilin karon sa 347 ang death toll sa Western Visayas. Diri sa Negros Occidental, 15 ang nagdugang nga COVID-19 case kahapon nga adlaw. Rason nga naglambot na sa 3,995 ang COVID cases diri sa probinsya. Samtang sa syudad sang Bacolod, 63 ang nagdugang kahapon nga adlaw. Rason nga naglambot na sa 4,554 ang cases diri sa aton nga may 570 lamang ka mga active cases. 14 man ang new recoveries kahapon nga adlaw. Rason nga naglambot sa 3,868 ang kabilugan nga recoveries diri sa syudad sang Bacolod. Wala man sa may na-record nga napatay kahapon nga adlaw. Rason nga napabilin karon sa 116 ang death toll sa syudad sang Bacolod. Mga balita kag update gikan sa News Center Aksyon Eden Aboso. Una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Daghang salamat kid Aksyon Eden Aboso Report. Gikan sa News Center update sa mga balita nasyonal. Mayong agad ra kay Nonoy Manggubat. Ara na siya sa Rosario Heights. Sunrise Kono Cafe. Tunog Aksyon Radio. Ara na si Madam Susan Saldoa. Nagapulo pangapyo pod kay Rodi Gonzales Manoghilod. Alin kay Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Si Manang Sonia Dilatori Delgado ka pamati man sa aton broadcast to. Salamat kay Manang Sonia Dilatore Delgado. Nakatutok man sa inyo para tuntun. Sige, check na lang mga sunod-sunod ng mga report na gikan sa ato sining mga patrol. Unit reporter, sunod na report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ang mga bendorso may kalipay matapos nga ginkakas ang Sunday lockdown sa 3 ka mga merkado sa syudad sa Bacolod. Rari ang report live sa patrol Aksyon Papang Alvin Graba. Pang pasok pang antes ang aton sining balita gikan sa Libertad update Aksyon Eric in relation sa pagkasapo sa bangkay sining isa ka lalaki ni siya ang nakilala na Aksyon Eric. Ini siya agaging kilala kay Jan 5. Ano? Jan 5. Ang singi nga kanta? 5 si Jan 5. 5 gid galing 5. Oh, 5. CINGCO. CINCO. CINCO. CO, yes, Aksyon Eric. Okay, 5. 48 anyo, soltero. Kag nagapuyo ni siya sa barangay Singkang Airport. Di siya ang ginakilala sang pamilya matapos ka nag-abot man ang pamilya sini. Okay. And at the same time, sa pagpangusisa man sang bangkay, sang sining victim, upod rin kay Police Captain Leo Stupa, upod ay Police Major Kwan pala sang Soko Aksyon Eric, ang hepes o kung rather ang doktor mismo sang Soko. Okay. Si Dr. Ed Westkila Aksyon West Idkila nga mo mismo ang nag-usisa sa bangkay isang victim, wala sang signs of struggles. Ginapatihan may possibly natural death ang aging kamatyan sang sining biktima, pero sunod diri kay Police Captain Leo Estupa nga iya ini iga pa
idalom sa autopsy ang bangkay sang biktima. Sa diin ang bangkay sang biktima karon aksyon na Eric Ayara Abbey Funeral Parlor nga gindala na dito. Wala man sa may na signs nga gingkawatan ang victim kay intact man. Okay. Ang iya sila nga mga pagkabutang especially sa sulod sang salakyan. Nga ini ang una man nga ginapahayag sa aton ni Police Captain Leo Estupa aksyon na So Eric. it could be possible nga ginatake sa Balitian Aksyon, Alvin. Saksyon na Eric kaya inaiya ang mga bagay nga ginausisa man karon sa mga kapulisan kay diri na mag-aumpisa man ang investigation kaya kagina actually nag-aabot man ang aton sini nga city director si Police Lieutenant Colonel Placido Police Colonel Placido sa diin gin usisa man kag nagkuha man sang initial information matapos nga nasapuan ang bangkay sang sining victim action Eric ngayara mismo may reclamation na area barangay Dos diri sa siyudad sa Bacolod. Ari action na Eric ang confirmation si Police Captain Leo Estupa. Pamilya, kaya identify ni nato naman ang victim amo si Jan 5 sang Singkang barangay Singkang kaga sa subong nakuha naman nato ng ilang consent ang obra naton sang request na lang para mag-conduct ng sang autopsy lagi sa ato na soko kag para mabalaan naton kung ano gid ang kaundan sang iyang kamatayon. Ini signs of struggle sir. Makita naton kag according man sa soko nga wala signs of struggle kag sa iyan man na cadaver based man sa initial investigation wala man may nakita na mga wound iyang lawas lang to ang may dugo possible nga amo man tong tunaan mo siyang death amo tong ipa-autopsy naton Maibaluan ta kung ano gid ang gintunaan sa kamatayon niya. Yes, actually and at the same time wala man sir sang ginasiling ta sir nga mga foul play or wala man natural death. Hindi pa tagkambal nga natural death pero under investigation ini based man sa mga nakitaan na mga gamit sa salakyan wala na disturb ang salakyan ang victim wala man signs ang struggle siya nag-check pa kita sa family ang iyang medical record man nga gaisahanon ini nga puyo man sa iyang panimalay. So na Eric ang pahayag portion sa pahayag ni Police Captain Leo Estupa action na Eric. At least why man sang struggle, why man sa minadula ang gamitan sa salakyan niya kag why man sa pilas karikit al magluwas atong dugo sa iloy so posible may balati ang gining nga gina-experience ang victim action Alvin. Yes, action na Eric amo ni ang ginalantaw man karon sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 2. That is why nga iga pa idalom man sa autopsy agud jadto nga may baluan no kidya bala ang cause of death kay kagina ambal man kagina ni Police Major West Ed Kila nga mas maayo dito na i-autopsy ang bangkay sa biktima sa Abbey Funeral Parlor sa diyan ng mga kapulisan sa idalom sa police station number 2. Sumungman ang iyasang scene of the crime operatives ang nagapadulong man dito sa lugar aksyon na Eric. May konti magambal kita 5 aksyon na Eric may pangalan man ni ang ining pamilya. Kilala mga pamilya abi. Kilala ni siya. Ang posisyon ni binari sa likod sa iya sa driver seat kli no gigda no. Ang posisyon niya aksyon na Eric ara siya sa likod sang salakyan sang as if ko daw nagahigda sa no. If nagahigda lang gid aksyon na Eric. Ang galagay mamangko natinganahan ko lang din nga nakalabot siya sang kagabi mga between 9 to 10 kiti according sa interview to kay Natiprano pa kay Captain ni Estupa nakit-an sa kagabi mga ang salakyan da between mga 9 to 10 PM di pamangkot nga nakalabot ta sa kag nga away sa kahalinda no. Saksyon na Eric mo na ang isa ka mga bagay nga ginausisa man nila sa nga dito na sa puan ang bangkayabi kag nga dito siya nagtiner sa sinang oras mga alas 9 pasado ang sining agaman alas 9 after 12 hours. Ini siya ang nadiskobrehan patay na
amo man nga lugar aksyon na Eric. Ang pamangkot din sa naghalin kag nga anak kalambot sa kag posible basi kun dira mo sa ginatake kung may balatian gi mas aksyon Alvin. Isa pa na aksyon na Eric kung halimbawa gid man may balatian ang ilang nga biktima to posible dira man siya gina-atake o nagapuro pahuway lang black siya Eric granting sunod diri kay estupa nga ang ilang biktima isa ka soltero aksyon Eric wala sang upod sa iya sili nga balay upod singa no way kini although ara may mga utod siya kagina nga nagaabot man dito upod man gali ang migota si Police Major Charles Cyber nga nagpadulong man dito aksyon na Eric. Okay. Kaya kung nang tawon mo sa imo diri nga live video, daw nakaplastar man ang salakyan niya ang pagkapatay sang lawas siya daw plastado man kag daw ay ka makita nga daw may nagalapta sa sulod sa salakyan niya aksyon Alvin, no? Aksyon na Eric wala man sa lapta nga mga gamit kay in fact nakuha man sa mga katapos ang scene of the crime operative sa pag-abri palagi lamang ginlantaw nila ara man ang wallet ara man ang gamit sa mga salakyan kay kung sa iban pagani nakadto kuno at sigurado basi na bisa ng mga spare tire kakas basi kung pangahuyan na ginluting na aksyon Alvin, no? Isa pa na aksyon na Eric mo pa nang isa ka mga bagay nga ginalantaw man sa lugar kay na may nasiplata ka doon nga poste ka kung gabi pwede kasigan, ano? Layo? May ara aksyon na, Eric, no? Sa diri dampi, kung magapasulod ka sa my right side, kung pasulod ka sa bread ko, may poste, kag may ara man lapit lang bala sa unang emission and testing center. Hindi po ba tayo, may sa salakyan, may ara dara lapit na poste kagasiga kung natawa mo kung magabihan siya? Kung sa lugar mismo sang insidente, wala aksyon na Eric. So, pero Butchilingon, dulong kagabi na da, hindi siya. Wala kasi siyang temprano pa may nakakita din siyang salakyan niya eh. Yes, aksyon na Eric, temprano pa may nakakita sa salakyan niya mo. Galing kayo iti, way galing poste da nga service o gabi kung da sa magparking, dulong giman aksyon Alvin. Saksyon na Eric, medyo distansya dito tayo ang makitanta lang na may poste dito kag may sugat dito dampi bala sa may daan smoke and emission testing sa may area sa nga puro klampirong aksyon na Eric. Pero layo na yung poste sa salakyan. Yes sir, medyo layo jutay aksyon na Eric. Kaya nakita ako sa background mo may mga kakugnan da, mga puno kahoy, skilid da? Oo, dara sa mismo daw sa dalom sang isa ka puno sang kahoy sa kilid sina kakugnan kahalos napalibutan man sa nga kugon. Din no? Siot maning pero ang dalan niya ligwa, pero ang kilid niya siot. Yes sir. Oo, ligwa ang dalan, ang kilid niya siot lang ugaling kung ara ka na sa sulod. Sang mga sining bread co production na Eric. Crosswind bin daw bulubag o panay kung daan naman eh, no? Medyo daan naman guro aksyon na Eric. Daan na, no? Medyo daan naman na ang crosswind. Kay ang kwento mo XUV siyang klase nga crosswind. Okay. Oo, medyo daan na gid man ang color niya. Pero at least the reaction na Eric kay sa karon adi magapatikayon man sang investigasyon ang mga katapo sang scene of the crime operatives and at the same time ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 2 led by Police Captain Leo S. Basi may high blood na sa or basi may balati as corazon mo na ginatake blabin? Okay, amo man tong ginpamangkot una dira ni CD kagina. Kung bala ang biktima may signs siya, may history abi. Sa iya sining basi may high blood siya. Basi may high blood siya, basi may balati as corazon bla. That is why nga para lang madula ang pagduluda at mas maayo ipaidalom ini kay sa autopsy action na Eric. Depende sa sa approval sa pamilya kasi may ara pa man na clearance pamilya kung i-autopsy kung hindi mo. Okay, kaginarekta kunti pagdala na sang bangkay nag-istorya makadali ka nagabot man si CD. More or less mga 5-10 minutes sila nag-istorya. Upod sa pamilya. And basi isa sa mga advice man sa aton sininga city director para madula ining pagduluda mas mayong ipaidalom ini autopsy para may baluan kung ano ang cause of death. Ni Jan 5. Sa dugang paginaton nga balita, aksyon na Eric ginpasalamatan kagaging kalipay sa mga vendors ang libertad ang pag-lift na no o kanang pagkakakas
ang lockdown na kada Domingo sa tatlo mga dalagko nga merkado sa siyudad sa Bacolod amuli ang Libertad, Central Market kag Subongman ang Burgos may kaang tanan diriya nga mahimo na sila makabaligya na istorya ta kag Aksyon na Eric ang presidente mismo sa Libertad Vendors Market Association nga si Romel Real ang presidente sa Libertad Market Vendors Association sa diin sunod sa iya isa ini ka bagay nga dako ginamo pasalamatan sa alkalde sa siyudad sa Bacolod matapos kaging kakas na ang dumili sa pagbaligya sa adlaw sang Domingo. Malokati ang aton nga mga vendors bin kung Domingo ga da mas na makabawi man kag nagadepende sa pangabuhi las pagbaligya bin mo. Aksyon na Eric, in fact, suro sa iya nga kada Domingo, madamo sa mga nagapamalaklon, especially. Oo, kay kung ang kay wala obra daan, suro sa iya, kung ti wala obra, ti mas damo ang nagapamalaklon kada Domingo, and just so happen. Damo ga luto-luto ko Domingo mo. Gapasabaw, gapakaldo. Oo. Di ba kung ikaw ko Domingo, di ba ga pamalaklon ka man? Yes. Di ba ginadala? Ginadala ko silog. Di ba tipyada ka pa? Pero wala ni si Alvin, yung kapamalaklon niya kung Domingo, ha? Oo, kabalo ka kung Domingo. Duty mo. Duty ta mo. Kung Domingo, libot-libot kaya sa merkado. Libot-libot. Libot-libot sa merkado, not necessarily nga nagapanindahan. Kay kung magapanindahan, basin bala nga mati si Mike Romeo siya magambal, di mo gindan la ganito. Di mo tingin bala, gindala ang bakal mo nga pamanhanan, sino ang pamanhanan mo? Pero nga to niya, market report kung Domingo. Namo ang tirada. Namo ang tirada, lusot ta kay Mike Romeo siya. Kung iba nga adlaw, ang nagkapanindahan si Jo Marie. Adlaw-adlaw ginasugat pa para magpanindahan. Kay para na sa aton. Para ni sa aton, diya pamahaw, panyaga, panyapon. Ti kung Domingo at kahit paano yan, mag-ruta lang kita para kung may baluan ta pila ang presyo. Klaro hagid. Klaro na Marison niya. Klaro na marikig market reports pa rin Alvin mo. Nang kung Domingo, wala na siya chimpo nga manindahan. Kasi sinom nabi yung bakla niya kag panindahan na niya, no? Oo, kagabasin bala nga may ginadulungan nga iban. Kau nagambal na niya, ha? Kadla si Sir Elrey, kag si Nelmar, Anyway, Aksyon na Eric. Matipiyada kita sa Dasun eh. Anyway, matipiyada na kita ni Dasun. Putsi mo yan. Anyway, Aksyon na Eric, amo ni mga bagay nga ginapasalamatan man sa mga vendors. Makon mo niya, kada Domingo, kaya sarado ang Libertad, Burgos, kag Central. Halos masubra, duha ka bulan nga ginsarado, inabangod man sa pag gina-disinfect ang mga tagsa ka mga ang 3 major markets. That is why gagin lockdown nini bilang matag Lunes tub-tub Sabado galing kay sino sa iya. Isa ini kabagay nga dako mabulig sa tanan nga mga vendors nga sa piyak sini nga kada Domingo damo sang nagapamalaklon kag ganar pa sa ila sining baligya aksyon na Eric. Isa ka bagay man diri suno sa iya nga wala man kay sila dapat kabalakan kay ang pagpaninlo suno sa iya nga magapadayon sa gihapon pero ang disinfection matabo na sa gabi na sa adlaw sang Domingo base sa pagpakikangot sini kay Mr. Ernie Pineda. I don't know, Ben, antes ba i-play ang presidente sa Libertad? Nakaabot ko na salot pa pamangkot siya parte sa swab test. Kaya tigi pang swab test to, ano, may mga kuwanan may mga tiket-tiket may kung hindi ka kasaluda kung kabaligya da, kung may ka na swab test naman. Pamangkot naman sa aksyon na Eric sa diin suno sa iya ining 25 nga mga nagpositibo sa swab test kundi out of sa kabilugan 1,680 plus to aksyon Eric mo out of it mga 1.8% gid lamang ang nagpositibo meaning 25 ang nagpositibo sa diin suno diri kay Romel ang presidente sa Libertad Public Market Association sa diin suno sa iya nga ginadala na sa quarantine facility ining 25 kag gilayon
wala sarado ang ila sini nga mga baligya for the meantime samtang ginapaidalom ini sa swab test. Pero ano matabo yung bin sa itong wala nakapakwa swab test nga baligya sa Libertad? Ang country action na Eric padayon man suno sa iya ang surveillance bala. Surveillance investigation ang mga katapo sa grupo. Ang lato palisibin kung madumduman mo gambal sila nga hindi ka nakabaligya da kung hindi ka makapaswab test, di ba? Di mo na sila nga yes, sir. Maging kasugtan to. That is why nga atong wala nakapaswab test ginapaidalom nila aksyon na Eric sang ginatawag nilang surveillance. May surveillance. Yes, surveillance. Kag hindi ka pwede ka baligya da sa imong baligyan. Hindi ka pwede ka baligya. Kay mga isa na sa mga requirements kati remember madumdumam to mandatory to ngambal ni Mayor Bing mo. Amo na ang pinaka-importante dira sa din suno siya kay ining 25 ang ginpaidalo man aksyon na Eric sa ginpaidalo na sa quarantine. At least lipas na balik na. Lipay sila at least kung na Monday to Sunday na no. Ang ilan sini nga pag baligya wala na sang iban pa nga mga hindrances. Liwat hilway na sila makabaligya aksyon na Eric. Ari ang payag ni Romel Real. Pabor ka sa pag-lift sa Sunday lockdown sa mga 3 major markets, sir? Sa content ko, conforme ko na, sir, para makabaligyan mo sir, ang akon mga membro sa Domingo nga adlaw. Di pa man na silang mabintaon nila sa mga... Kunti, kada Domingo, ginadisinfect ang mga merkado. Hindi mangin upang sa inyo pagbaligya ang pag-disinfect, sir? Yun yung kay naman, pot mablas kami, sir, sa kay Sir Ernest Pinita, sir, no? Ang schedule, sir, isa sa Domingo sang gabi naman, sir. Timing na ni kaayo kay hindi niya mangin upang sa inyo pagbaligya sa adlaw. Sir, sir. On the part, sir, sa mga vendors, sa imo bilang presidente, kaga sa imo nga mga miyembro, ano ang mangin epekto nga kada Domingo, mahimo na ka makabaligya, sir? Sa akon mga membro, sir, nang aling ginasang aga, sing paglawag na ni Sir Netanidang nga wala na lockdown sa Domingo, nalitay kitang akon mga membro, sir, kasi makabaligyan na sila sa adlaw sa Domingo. Subot sing ganon, sir, nauman nga makaguro-ganar kag makaginansya man para sa ila pamilya man, sir. Mo gina, sir, kay silang ilagaw daw gapasalamat mo sila yan sa gobyerno kay natagaan isang ang Domingo, sir, daw isa pa na, sir, sa bakal-bakal da, sir, sa Libertad, sir, mo sa mga pamaligya da. Kasi ang iban, sir, why na ubra. Why sila ubra Domingo, sir? Kaya mo nagapanandaan ng sila. May timpo sila mandaan, sir. May mga kaupdanan ka man nga iban Domingo sarado sila or iban nga mga bukas mga mabukas man sila, sir. Kasi Sunday kung kaysa panimbakon. Tiyog, maragin man na, sir, pero daw alas, sir, kung i-open na nga wala na lockdown, sir, alas ang Libertad, sir, daw laban-laban yung abdagit, sir. Ay, so na, Eric, kakabay kinaman ang payag rin ni Mr. Romel Real. At least lipay-lipay na sila. At least lipay-lipay na sila. Kay kung Sabado, pwede mang sila kabaligya. Kung Sabado, probably lagi niya ko Domingo. Kasi kung Domingo, muna yung kalabanan nga waay ubra mong tiban ka pangumpra na kagaluto-luto bin. Saksyon na, Eric, Sunday, kung kaisa ang iban, at siyempre naman sa mga amay isang panimalay nga sila mismo maluto para sa ilan sining mga kabataan. Correct. Oo, amo nang style bala ni Aksyon, Fred. Kunti kada Domingo, amo nang ginahimo mo. Anindahan siya kag para magluto sa iya sini nga panimalay. Kampiyon. Ikaw, why kay galuto? Kaya kaya duty mo yan mo. Tita Domingo. Ikaw yung ginalutuan. Ako ang ginalutuan. Amo na tirada. Amo na tirada. Ang galuto is Jumare, ha? Oo, si Hindi Jumare. kay ibang nga tao, ha? Maresan niya. Oo, kung... Amo naglaruhon ta. Kisa naman mataybingan si Guard Galuto. No. Si Guard Galuto. Kung tigaway ka sa mga ginalutuan, ha? Amo na, actually. Kung ay isang may nagaluto sa imong iba, magluwas kay Jumare ka ang guard. Yes, ang Guard. Yes, Aksyon na, Eric. Okay. So, balita...
Matipyada ka pa. Matipyada pa tani. Anyway, kakadlaw siya, siling niya. Positive. Kadlaw si Delmaro. Dati mo pati si Delmaro. At least kakadlaw si Mariga response niya. Why na? Pero basta hindi nabatakpan, hindi nabatakop sa kaya tapos, isa ko lang pusa ng kalabador ng aluminum. Hindi ka nakabalik sa balay. Dakpan ka na eh. Sa pinsar lang sa albing rabad, di man ko Diyos bitakop man. Dumduman ko itong ginambal ni Papang Nixon mo. Ano? Agni, dumduma ang ika-11 nga sugo. Ano? Hindi. Sige na. Sige na. Balita, report sang patrol. Ang ka-aksyon nyo, aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, ready. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon at the Philippine Standard Time, alas 12:16. Ang Joy 1050 Pack. Banat! Bulig! Balik na rin sa ato sining pagpangalaga. Salamat kina Aksyon Albing Graba. Unang report sa patrol. May ugto nila kay Police Captain Ihado John Ray Batadlana and family, hepe sa Police Station number 8. Aramas Toto Jaime Limo. Kag si Jackson Vicente Laguna nagamonitor sa atong sining pagpangalaga. Salamat gid. Alin sa report ni Aksyon Albing Graba, sa luwan report ni Aksyon Art Taihopon sa New Government Center, backtrack offline registration sa mga numbered barangay sa Bacolod, nagapadayon, kooperasyon sa publiko liwat, ginapanawagan sa Liga ng mga Barangay President. Yari si Aksyon Art Taihopon sa report. Aksyon Art, good afternoon. Good afternoon. Ari ko na. Kakibot, punta sa imong gawin ang imong kwan eh. Katirada. Na introduction magpasulod sa mga. Sige na, matihan ko na please kain. Sabang good afternoon. Yes! Lain giman ko mga honorable ka na. Lumawya man taba. Yan. Thank you good, kagawad. Ang balita sa mga kay kundi kapon ginpost sa Public Information Office man sa Bacolod. Kag nalasdan City Administrator kag EOC Executive Director M.Ang ngati nami ang dalagan sa sining backtrack registration para ang contact tracing system na karon gina patuman sa Bacolod kag luwag man gani kag gusto man gani nga isundon sa mga LGU diri sa palibot sa probinsya ang effort karon sa mga barangay especially Aksyon kay hindi man tanan gid kay balo mag computer mo kag magparehistro di ang mga numbered barangays amo niyang gin priority kag ginuna karon sa liga nga gin-activate barang kon wala ka imo gadget way ka man internet connection kundi kadto ka sa barangay kag mag-fill up sa form kani ibang pagigataon nga bisan nag-fill up sa form budlayan sila mo sa abon barangay archa pa ko may ga-assess kinsa amon da iya nga mga personal namon mo lang pinaka-the best yun ginatudloan sila bla si Kap Bibing kagawad Peter, kagawad Eric, kag magtantinda ano ka.
Hindi nga mo, mismo nga man nga mga barangay health worker, da mga staff na mo sa barangay, kabulig da sa mga tao, kakadto, da kang magpatudlo bala action art. Di ka, bili ka magtuman, karoon sa saksunan, si Kanoy sa ilo ka sa tayo-tawo. Ang problema, ito lagi-ligay ka rin si Mana, action art, kaya hindi sila dayon makasulod direkta bala sa website, bala na sa ano na, sang isudad bala. Ay, sakto na, kaya actually, ang registration, tani, dito panigar direct sa South Cotabato mo. Kaya dito ang system kang server na una connection direct sa ilan ni nag-umpisagin. Okay. Kaya mo lang nga nagsunod kita diri dati suway nga may mga kabudlayan, giman correct na nag-backdown last week ang ila sila system. Kaya mo tubudlay nga magpa-register. Bisan ako kapila ko mag-attempt. Tuod, no? Sa cellphone ko, hindi ko kakasunod, no? Pero may ara man sila mga options sa ginatag na. Di ang panawagan karon ni Liga ng mga barangay president Lady Grace Gonzales sa Pulaluyo sa mga numbered barangay kay ang iya monitoring lately barangay 36. Okay. Kaya mo do lapit na gidlang makompleto ang pagparehistro sa ilang mga residente. Okay. So sila nga lang tawon tani sa mga big barangay sa Ulihi kaya may mga areas man nga ara sa big barangays gabisan internet connection hawot-hawot sa ila ibalway gadget amo lang nga sila abot ng tiyempo kag schedule nga mag-umpisa na ready ng barangay ninyo sa pagbaton sa mga offline registrants kadto ka mo dito kaya isa diri aksyonerik kaya tandaan tagibya kon sa Ulihi kon magkadto kay niya sa mga government offices magsunod ka sa mga mall amo ning kinahanglan mo ang contact tracing system card or backtrack card na dala i-kuha na niyo i-scan sa mga ganito na gadget man sa mga malls pagpailo ka draman sa mga puerto mo na ning gamiton so sila Ma'am Lady Grace Gonzales ni Councilor Gonzales sila isa ini kapag panundo man sa publiko kapag ayo sa kooperasyon para na wala na problema. No, kaya matapos ni one time man mo kung magpa-register ka may arat backtrack card mo okay na na yan. Anytime magamit mo na ila sa pagpatigayon sa imo sila pag-travel o pagkadto sa pila ka mga lugar. No? So, no, padri sa iya sa kay Councilor Palin o Gonzales Palin ang pagpaningwa sa untag sa mga barangay officials makita man subong para man nga buligan ang nagapadayon nga pag-away sa city ang contact tracing system na ginahimo sa sining padayon na pagpamahog ni COVID-19. Yaring palayag ni Councilor Lady Grace Gonzales Palin. Small barangays ang ginauna ta. So, tiyang kapudlayan, makita kami sa big barangays next week. Mga ngayon, pag i-update per barangay para mabalaan, ang iba niya, nagsugod yung online. But, ginuuna na mo ng small barangays for training, katara makasugod sila. Ano ma'am ang training nga ginakandak sila? Offline registration lang. May ng example, hindi ko kabalo, sulat-sulit sa form, i-encode ni encoder sa barangay, then makasanagay siya QR code, ihatag ko sa imo. Ang iban nakatapos na ganito, barangay 36 do almost tapos na siya. Being part ng committee, although nati ako ang nag-author, so that is part of the legislation. So sa part yes ang implementing agency, the member mo ko being the Liga ng mga barangay, no? So siguro for in behalf of the Liga ng mga barangay, kung mag-cooperate kita sa backtrack kay this is for contact tracing. Nagsulit-sulit, ang contact tracing is the heart of the EOC or the heart of our fight against COVID-19. Ang makabalo, may kita mga online tutorial kung may internet access mo na tapos na subong, very minimal na lang ato na system problem. For offline registration, so mamangkot kita sa barangay kung ready naman sila to assist us regarding offline registration. So if not, hulap ka sang schedule kung saan masugod na implement ka ng barangay for offline. Ano na sa Amerika, sa mga wipa sa backtrack card registration. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon. Yung aksyon na tayo. Hupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Salamat kinaksalan tayo po report lagi ka sa New Government Center. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 12:24. Alin sa report ni Aksyon tayo po sa laman report ni Aksyon Marlon Hinabaya sa Kapitolyo Provincial, Kabangkalan City, nakarecord sang unang patay biktima sang COVID-19. Yari si Loverboy Aksyon Marlon Hinabaya sa report. Aksyon Marlon, please come in. Aksyon Rex, medyo masubo-sububan nga natabo sa bayan sang sunal sang Kabangkalan pagod ang ila siniguntahan ligin na tipigan zero casualty city kon COVID-19 na paghambalan. Huwag ini Aksyon Rex matabo kay man nakahapon naka-record ang unang casualty o kon una nga residente sang sunal sang Kabangkalan ang napatay sa kinapatihan na COVID-19 kag isa pa kita rin sang medyo masubo-subo kay local transmission ini Aksyon Rex, Aksyon Eric. Why man gani sa kinabatyag kabalatian ining napatay, open pa rin. Isa ka 34 anyos, babae, dalaga, taga-barangay 6, syudad sang Kabangkalan. Tuwa malang kadlaw ning pag-supler Aksyon Rex ang lain matsag sa lawas niya. Kag kapila ini siya magbalik-balik sa private hospital dara sa may syudad bansang Kabangkalan. Ang istorya sa sulod kay Mayor Pedro Zayco sa ato sa interview sa mga aga. Oktubre 6, nagsakay ni siya sa tricycle upod sang pila niya sa mga kauturan pakadto sa veterinary clinic. Siyempre siguro ba si Mayara sanggin pa check up nga nasagod nga sa Patak Surek sa kon pet nila sari. October 12, sang aga, rin na nagupisa ang pagbatyaya sa lain sa isa nga lawas. Nag-upo siya, kag naglain ang iya sa nga pagginawa, pudlay ang pagginawa niya. Pag alas 2 ang hapon, October 12 kihapon, nagkadto ni siya sa private hospital dara sa maya sunod sang Kabangkalan para magpakonsulta sa outpatient department. Pagkatapos pakonsulta, nagpuli siya, tiginrestahan sa siyang bulong, nagtinara siya sa nga balay. Ang gwa siriti, tawag sila sa home quarantine sa pagod nga mati, isa sang ginabatyagya sintomas ang COVID-19. October 14, aga pa, nagbalik ni siya sa private hospital. Kaya di siguro sige-siging pagbatyagya sa lain sa isa nga lawas. In-refer siya nga magpa-x-ray sa government hospital. No, nagsakay siya sa tricycle, ilaman ni tricycle mo. Nagpa-x-ray siya. Tapos pa-x-ray, bumalik naman siya sa private hospital ka nagpa-check up naman liwat. Tapos pa-check up, balik naman siya sa nga balay tag dito sa naggatiner. October 14, alas 5 sang kaagahon, tilain gapon ko numatsyag kesre. Bumalik naman siya sa private hospital para magpakabay, mag-ayo nga mapa-admit na lang siya Aksyon Rec. Ginrefer siya sa private hospital, pagit sukadamo sang private hospital ya, pagin konsultahan Aksyon Rec dara sa maya Kabangkalan City. So nag-ayo siya, mapa-admit na lang siya. Pagpa-admit niya, las 7:32 sang kaagahon, o kung sang aga October 14, gin-admit giman sa Aksyon Rex. Kag sa pag-admit niya, dito sa ginkuhaan sang swab. Ang pinakasubok na balita kay pag-alas 6:30 sang gabi, way ni sa makaluwas, ginbawian siya sang kabuhi. Kag sunod pa kay Mayor Pedro Zayco Aksyon Eric sa panugiron man sa mga doon ng usisa sa Yasri. Medyo nagpalanggit ning lawas niya. Ang natabo pag-alas 6:30, napatay siya. October 16, nagwa ang resulta sang swab niya positive sa COVID-19. So kung mga positive, mayara sang protocol ang Department of Health na ipalubong sa galayon, di na paparugayon, para nga hindi na
makahalit pa sa iban mga naka-close contact sini. Sa nasilin tanaw, why hindi sige dapat siya kabalatian, ay man sang travel history, ang ini napatay, posilingon dra lang siya, lagaw-lagaw, nagalibot-libot sa may syudad sang Kabankalan. Contact tracing, ginpatigayon na, ay sa nga mga utod sa miyembro sa pamilya niya, kag ang iya sa nga palay sa barangay sa syudad sang Kabankalan, ginayon man, nga ginpaidalom sa lockdown. Yari si Mayor Pedro Zaigo. Ang kwan sa to is kwan ining UTI o kwan ang tagaan antibiotic ipapauli lang. Gin-lockdown gitong balay tanan-tanan kag kutob sang pamilya kag kwan tanan mandergo gid sila sang swabon gina sila para ma-determine kung it might be nga base nakakuan sa sa pamilya man. Gin-lockdown to ang balay mga kasimanwa ko kung mga pumuluyo sa siyudad sang Kabangkalan nga nagapabalo ako nga sa subong mayara kita kaso isang nga napatay sa bahin sining COVID-19 ini. That's why nga mag-aligmat kita ka mag-andam na kita kay sa subong managasaka ang aton kaso diri kapin pa dito sa may relocation nga site naton nga dito gid nagtalbo ining virus dito ta nagdamo gid. I think ang aton kaso dito is more than 120 dira kaapat na ina dito. I think 4 ka bisis na nga na pang swab dito mas testing tanan-tanan dito kag may mga positive pa gid nga nagagwa. So that's why nga ini tanan-tanan ginahimo man namon local officials naton diri gobyerno naton lokal pero kung hindi ta pagkooperahan ini nanong mahimo namon Record nagapakita as of October 16 madamo-damo gyapon ang aktibo nga kaso. Active cases sa Kabankalan City 161 sa gihapon. Ang kabukusan 291, ang pinakalitis tong COVID case 291 tamo isang napatay nga isa ka babayi Aksyon Rex. Nakapanguna bilang may Aksyon Rex. Nakapanguna bilang may pinakadamo nga kaso ang dimension bago lang ni Mayor Zaico among barangay 9 mayara sang 52 gihapon active cases. Nasundal sa barangay 4 50, barangay 3 26. Pero sa kabugusan nga barangay sa Kabankalan naman Aksyon Eric nga COVID-19 free. Mayara sa damo-damo sa barangay waay sa residente nila nga may COVID-19. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon na Maluhi Haduboya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio! Aksyon Radio! Salamat kid Loverboy Aksyon Marlon Hinibaya. Live report gika sa Kapitolyo Provincial. Tamo na sa mga Kabangkalan medyo halong-halong na. Although ang report na Aksyon Marlon may mga barangay dira sa Kabangkalan nga wala ya sang reported COVID victim pero tiyan mo na sila nga hindi lang magatag kumpiyansa. Dapat gid nga ang Kabangkalan mangin aware kag sundon gyapon ang mga protocol nga ginapatuman dira sang LGU led by Mayor Pedro Bibing Saico kag sang mga city official sa Kabangkalan. Kamusta si Vice Mayor Raul Rivera Wala ko bati kay Vice Mayor Raul Rivera sa Kabangkalan now. So kalawig na nga way ko kabati kay Vice Mayor Raul Rivera sa Kabangkalan Sako siguro si Vice na Alam mo na, Kabangkalano na halong gid kita. Sundon ta lang mga health protocol social distancing, pangugas alcohol sa aton kamot, social distancing, wearing face mask, face shield. Amo na ang pinaka-importante. Amo na ang aton nga isagang sa nagapadayon na COVID-19. So mga Kabangkalanon, halong gid kamo dira, Mayong ugto dira kay Engineer Nonoy Galunan, kag sa kay Ma'am Julie Hamandre sa All Sector Industrial Sales sa Kabangkalanda, Hidlaw man ta kay Engineer Nonoy Galunan kag kay Ma'am Julie Hamandre ba. Sa kay Madam Nilda Siguanse, para sa ka monitor man sa ato, Si
Si Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and family, Mr. and Mrs. Manuel Co and family sa Silay. Ka-monitor gid si Kakapchat Feria kag si Kagawad Joffred sa Panta. Sa mga kagawad dira sang barangay Robles. Sa mga taga barangay Robles na mayong ugto dira sa inyo kag mayo lang pagpamati. Paring Roger Montalbo da. Mayo nga pagpanyaga kay Sir Jo Marie Vargas, Aksyon Officer sa siyudad sang Bacolod. Dugangan ta ang aton sining mga aksyon balita, report gikan sa aton sining mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabutan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga Magbanua sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyong, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampenaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsay anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga Banat sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippines Standard Time, last 12:48. This time. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita,
Mainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Balik din sa ato sa pagpalagad Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 12:49 na. Kabalik din sa inyo siring palatuntunan this time, balikanta ang dugang mga aksyon balita. Gikan sa ato sa Liwa Patrol Unit Reporters, balikanta ang balika report ni Aksyon Alvin Graba this time. Report ngayon natipon sa Negros Occidental Provincial Police Office. Highway Patrol Group mag-aumpisa na sa pagpanakop kag pagdisiplina sa mga drivers nga pasaway sa mabot nga Lunes. Yari ang report sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Alvin Gaba sa patrol. Aksyon Alvin, please come back. Aksyon na Eric, umpisa sa maabot nga Lunes, mangin masako na naman ang mga katapos ang Highway Patrol Group diri sa Negros Occidental sa pagpandakop sining mga earring drivers sa mga nanari-sari nga mga salakyan nga nagapasaway sa mga dalanon, especially sa mga national highways. Ina matapos nga nakabaton o nabato na kahapon sa Highway Patrol Group. Oh, kuan ka? Napunurahan ka? Highway Patrol Group may deputization ID na sa LTO. Ang Bacolod may ara naman, tinaban-naban na pinalumba ni ang Highway Patrol Group kang BCPO, HPG sa pagpanakop sa mga pasaway nga mga driver sa aton nga dalanon, diri sa syudad sang Bacolod. Kaya ara na mo, may ara na sila nga deputization sang ID sa LTO kay ginsiminan sila nagligad nga mabinulan mong Aksyon Alvin. Yes, aksyon na Eric, konti tapos ang ila siring seminar mga nagligad sang binulan. Ara na ginatag na sang Land Transportation Office ang ila sining deputization documents, especially ining mga ID sa diin sunod diri kay Police Captain Robelito Mariano, ang tagpamuno mismo sang Highway Patrol Group diri sa Negros Occidental. Madamo na naman kuno aksyon na Eric ang mga nanari-sari nga mga tracking, especially ang tracking sang tubo bala nga nagapatuyang na lang sa pagkakarga sang tubo nga nagaalalawas nas dalan nga kung kaisa mangintunaan sang aksidente sa mga dalanon, especially sa mga motorized o nagadala sa motorsiklo, kay kumo nagaalalawas nas dalan ang ila sini nga karga mo. Samtang nga iba naman aksyon na Eric nga truck sang tubo, halos nga matabunan na ang ila sini nga tail lights, rason nga hindi malikawan may mga nagakatabo nga aksidentes dalanon, especially sa circumferential road. Dumduma mo itong nagigad to yung Mustang to aksyon na Eric. Kontrato sa traksang tubo, kay kumusulo sa aligasyon nga nag-aalalawas na ang ila sining tubos likod, halos hindi na makita ang ila sining taillights. Naudog ang pagdidiri ni Mariano nga of course isa diri nga paggalantawon amo ang courtesya sa mga drivers sa dalanon, especially ini mga drivers pala sang dipasahe nga amo man ang ila sini nga pagtutukan nga sa piyak sang pandemya bala ini mga drivers ni gasuksok pa sang face mask, gasuksok sa gihapon sang face shield, kag naga tuman sang proper protocol nga ginapatuman mismo sa DOH. Ang lain kita diri aksyon na Erickson saya nga ang operation namon o kuna operation abi sa Highway Patrol Group hindi lang matabos adlaw hasta nis gabi. Kay sunod sa ila damo pasaway man mo. Yes, aksyon na Eric. Especially mga tubo lang nga nagkakarga bla. Amo na ang ila sila nga ila pag-checkeron ang concentration nila aksyoner kabalo ka kundin circumferential road. Tita mo gid mga pasaway nga karga tubo. Circumferential road ang diri sa Bacolod pakadto sa may airport madadampi aksyoner. Now damo pasaway pa nila. Damo sigurado gid damo halos aradang exit kag entrance sa Alvin mo.
Oo, amo na ang ila sini nga paglantawon kag ang ila sini nga pagatutukan for the first 2 weeks kuno sang ila sini nga operations. Then after that sa ilo naman sa iban nga lugar, especially tutok sila sa Bacolod kung adlaw sa akong gabi-abi nga para makita naman ang mga salakyan nga nagapagustuhan sa pag-usar sang suga nga wala na ginapahanlugutan o kung ginabawal nga klase sang suga base sa Republic Act 4136. Madakpan sang HPG ni punuran gini sa balayran ka ticket kay SNTO pro. Oh, yes, aksyon na. Ang pinakanubo dahil lang sa rami, sobra sa klibong pinakanubo. Pinakanubo na depende sa violation mo. Oo. Di makon mo na yan kung sa traction tubo abi, overloaded. Ikaduha, ang ila taillights kay kaumunga galalawas ng mga tubos likod sang ilang salakyan. At ang taillights, hindi na makita, violation na naman. Dala sila tip measure para nga matakos nilang ang kataasong bla kang hindi magsobrang karga sa tubo bla. Oo, kung kaysa galawas na sa babaw-bi, ang mga kuryente mo. Galawas na, kakadagdag pa. Oo. Kaya delikado kung nagasunod ka nga dasig lagan mo, kasunod ka magdagdag, ang tubo ka magpisi ka, kristal mo, tapos gid. Yeah, piho ginaksyon na, Eric. Kag hindi balak sa larbi nga kung gabi, damo man mga tubo kakawigits dalan. Amo na ang isa sa mga problema. Actually, kung maobserbara naton kada kaagahon. Hindi ba ikaw ka motor ka man ko kisa, may agyan ka mga tubos tong adaran nga kisa, di mo makita dasig lagan mo, may lakon hinay la kung dasig ganito balintong kagid. Lang sigurado gid na ya. Kapin pagidya nga nagdala ka motorsiklo, ang gaalalawas nga mga tubo kapin pagidya nga bag-o lang nadagdag solid pa na kayo. Mayo lang kung maladalan, tiyaw mo kung basa ang dalan. Sigurado slide gid na aksyon na Eric. Oo, dapat nga dakpon gid ay Sir Mariano nang mga sobra karga tubo, gakawigit ang tubo, wala taklob ang buli sa salakyan. Sakto na. Amo na ang mga balantayan da. Oo, amo na ang mga overload bla kakarga nila, no? Oo. Kaya kung ang iban nga ga-load mga tag-36 toneladas. Kasi lubra lang karga. Oo, tapos galalawas pas babaw, kunti dala sa pangkurinte. Tapos, amat-amato ni ang panakop ni ang mga motor nga pataka. Alam, bisan alang-alang, galusot ka nagkakating bala paburot permi action na Alvin. Oo, especially ang mga muffler nila pasyado pa kagahon. Kunti ginabawal ina. Sila ni Mr. Alan Navales ni damo gid motor so nga bisan alang-alang malusot gid. Isa pa na. Amo na mga alandaman kay kung gabi nga operation hindi lang truck ang ila sining paglantawon, dala sa tanan jeep, kagiban nga mga klase sang salakyan. Yes. Ari ang pahayag ni Police Captain Robelito Mariano. Sa renewal ng deputation sa LTO, makakapag-operate po ulit tayo, makapag-huli tayo mga violators. Sir, ano po ba yung first priority granting by Monday? Magsisimula na po ko yung manghuli? Sunod-sunod sa yung traffic accidents natin. Yung pong sa mga causes is yung pong under the influence of liquor. And yung iba naman sa risk dahil dun sa mga nakaparadang mga sasakyan sa mga national highways natin. Hindi lang po sa araw kundi pati sa gabi. So mag-start tayo sa circumferential road dun sa airport road. Sa ngayon po, marami pong mga aksidente involving truck sa circumferential road, lalo-lalo na po yung truck ng tubo at saka wing van at iba po. Sir, ano po ba yung maging action natin dito, sir? Yes, sir. Actually, sir, unahin natin, sir, yung mga trucks natin na mga naka-obstruct and illegally parked yan sa national highways, particularly dyan po dyan sa circumferential road, dyan sa airport road. Pati po yung mga truck ng tubo na kahit noon pa sir, inuhuli na natin yung mga cargo trucks po na kulang yung mga ilaw, yung mga tail lights nila, napaka-importante po yan, lalo-lalo sa gabi. And yung pong mga may dala po ng mga tubo, yung pong natatabingan na or natatakpan na yung tail lights nila na hindi na nakikita ng nasa likod. So, possible po yan na mag-cause po ng accident yan. So, kung ma-remind natin sila, ma-apprehend natin sila na dapat po yung karga na yung tubo, hindi matatakpan o matatabingan yung mga
tail lights nila or brake lights. How about the others, sir? Like ibang mga sasakyan po? Yes sir. Lahat po ng klase ng sasakyan sir, pati po yung mga motorcycle riders natin, nire-remind din po natin sila na yung pagsusuot po ng helmet and yung pong mga ilaw na mga motorcycle nila, napaka-importante po lalo na sa gabi. And yung pong mga private vehicles, bawat pa rin po yung mga LED lights nila, yung mga mahabang mga LED lights, and yung pong mga blinking. Yung pong may nakakita pa rin po tayo mga brake lights na blinking brake lights. Bawal po yan, sir. And yung pong mga public utility vehicles natin, nire-remind din po natin sila ng mga safety precautions and sa road courtesy and discipline. Aksyon na Eric ang kabahin din lamang sa pahayag diri ni Police Captain Robelito Mariano. So bantayan, Lunes nga daw, umpisa nga mag-operate ang Highway Patrol Group. Ikaw boss, sa Lunes bantayan mo man ang ila operation Yes, aksyon na Eric, bantayan tagini ang ila sining nga operation. Lantawon ta kung san uni ang kwan, do ano kikita mo madakpan nila sa Lunes? Oo, kung may baluan taman, kung bala nga mga overloaded nga mga salakyan, overloaded nga mga trucks kag iban pa, at least ang concentration makitan taman kay ara sila sa circumferential road nga diindri madamo man sa mga nagkala-aksidente action na Eric. Oo, balantagin ko sinundamo pasaway ni? Oo, mabalantagin kung sino ano ang may pinakadamo nga klase sang salakyan ang nagapasaway. Ikaw di ka pasaway mubuot ka. Gusto? Amo, buot ya? Oo, buot ka na gani. O gani, basta hindi naman. Puerte. Sige, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Sadya gini sa Lunes ni kay gamo naman ni madakpan sang HPG pro, mga pasaway nga mga driver pro. Mayong ugto dira kay kumari ko Jennifer Dislati kay Toto Jackson Vicente Laguna. Ara pas laga monitor. Pag nagapamati diri sa inyo palatuntunan. Pamiyaw talandira ang pamilya Alit sa barangay Lopisaina, Morsya, napamati gisubong haling kay Ding Alit ang panamyaw, no? Mga tamis boy sa Boy Dayo, Felix Gar, Ala Nabales, aragid ka monitor wa. Pamiyaw ko lang dira pamilya Tahom sa barangay Alangilan si Mama Ami, si Papa Tutong, Manong Bongbong, Bibi kag Nang Lovely, Lexen kag RR sa tanan nga Ram Guardians UGBI, kay Tito Nonoy kag Frido Banhao. Mabuhay ka, kagawad Aksyon Eric. Kalin kay Toto Ricky Tahom, nablos ni Papang Nixon Tahom, no? Sige. Alin sa report sa ato sa mga patrol unit reporters sa Halahonta. This time, i-report naman naton kag i-check naman ang ilang mga balita. Natipo sa ato sa mga correspondent. Unahon ta report gikan sa Cadiz City. Aksyon Roger Gotib, 37 anyos lalaki, 19 katuig nga nagapulo panago sa kaso niya nga 7 counts ang rape nadakpan sa kapulisan sa syudad sang Sagay. Roger Gotib, line number 2, Jer, mayong hapon, please come in. Aksyon Eric na dakop sa makatapos ng kapulisan sa syudad ng Sagay ang isa ka wanted person nga sa diin may kaso ini 7 counts of rape kag halos 19 katuig
Ngayon ni ang wala manakpan nila panago sa sining nga kaso. Alas 7:15 tagna kagabi gid lamang sa Wising Shopping, Barangay Fabrika sa siyudad sang Sagay. Gidakop ini si Rolester Lucero E. Condido alias Biboy, 37 anyos sa edad, kag residente sang Purok Green Hills, Barangay Paraiso sa siyudad sang Sagay. Sunod sa report, hindi siya ang gisilbihan sang warrant o barasa sang warrant sa Bulig section mismo sa pagpamuno ni Police Staff Sergeant Jess Hernando. Ang warrant PNCO sa Sagay City PNP sinalom sa supervision ni Police Major Albert C. Ang kaso ginatubang sini ang 7 counts of rape nga sa din issue pa ini ni Honorable Judge Renato D. Muñez, ang Presiding Judge Santos ang RTC Branch 60 nag-retire na. Nakapit sa ini mga kaso sa December 3, 2001, January 1, 2002, February 4, 2002, April 1, 2002, kag inisya ang ginapanugot na sa korte nga makapiyansa sang 120,000 pesos sa kada kaso. Bot silingon, 120,000 times 7 ang iya sini nga kinanglanon agod nga makangkon siya sang temporaryo nga kailwayan sa ginatubang sini nga kaso nga pagpanghimulos. Inisya karon ang detenado sa bahinsang PNP Custodial Facility sa siyudad sang Sagay. Report ikan sa siyudad sang Sagay, una sa Balita, una sa Aksyon. Inisya Aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kid Aksyon, Roger Gotib, report live gikan sa area Sangkati, Sagay. Sa iluhan ta naman report na Aksyon Stephen Presquito sa San Carlos City. Mga doktor, nurses, kag iban pa nga mga empleyado sang San Carlos City Health Office ginpaidalom sa quarantine. Pati si Mayor Gustilo naka-quarantine man sa City Hall. Ari ang report na Aksyon Stephen Presquito sa line number 1. Aksyon Stephen, please screen. Yes, Aksyon Eric. Sa sitwasyon karon diri sa siyudad sa San Carlos, sila binasa aton nga City Hall kag sa aton City Health Department, sa aton nga City Hospital. Ara karon sila ni Mayor ni Gustilo upod sang incident management team kag mga ibang mga empleyado sa City Hall nga naka-under quarantine sa karon, Aksyon Eric, tungod since kahapon no gimando gilayon ni Mayor ang pag-lockdown sa City Hall kag sa aton City Health tungod sa sining pagpositibo sang pitugid ka mga LGU personnel. Sa City Health Department natin sa karon aton man nakita ang sitwasyon nga ang iban nga mga empleyado nga sa karon ara dira naga-quarantine, ginpili nila nga magpabilin nga dira na lamang magpa-quarantine, hindi sila magpuli sila panimalay. Pang iba naman ara man sa ilaman na panimalay nga nag-home quarantine man. Kag may ara pa suno pa sa isa naton ka nakuhaan siyang ining interview nga empleyado man sa City Health Department nga may ara pa sila mga kopdanan nga wala pa nagka-report kinakuhaan sang swab test kahapon nga adlaw. So gani nga ini sila karon mag-undergo man kon mag-report na no. Kag sa karon ginpaidalom sila sa 7 ka adlaw nga quarantine kag paabuton pa nila mga resulta sa buwas ka adlaw kon o kun Lunes ka adlaw kung may ara man nga magpositibo pa o wala no. Kag so far si Dr. Anelores Portugues sa aton City Health Officer dito mismo ginadala o gi-admit sa San Carlos Doctors Hospital para sa iyaman nga treatment. Kag ang iban nga mga doctors ara lang no dira lang mismo sa sulod sa City Health mismo sa ilang mga offices naga-quarantine ini sila. Kag ang aton nga City Hall naman since kahapon nagumpisa ara manda sila karon kag magapatigayon pa sa gihapon sang dugang pa nga mga pag-swab test kag sa pag-contact trace sa Aksyon na Eric sa sining mga nagkalabilin pa nga wala pa na kuhaan sang swab test nga mga personnel sang aton City Hall sa siyudad sa San Carlos. Kag ang aton quarantine facility naman puno gid sa karon ang mga pasilidad nga ginagamit bilang pagbutang sa mga ining gina-under sa quarantine o ining mga nagpositibo sa sining COVID-19 naton. So karon Aksyon Eric, ang aton nga San Carlos sa karon ginagakulbahan ang mga pumuluyo tungod sa nagakatabo karon nga sitwasyon nga ining local transmission
nga nagadugang ang mga nagapositibo. So dili nagkaroon ginamitingan nila ni Mayor sunod pa sa kay Sergio Alingasa ang atong CDRMO officer nga isa ini siya sa membro man sang Incident Management Team o IMT sa siyudad sa San Carlos nga iya gipahayag nga may mga ginamitingan sila karon Mayor kung ano ang mga dugang nga mga precautionary measures sila na sa health protocol nga mahimo kung ano pagid ang ilaid pagadugang since nga amo na ini karon na nagakatabo diri sa siyudad sa San Carlos nga nagdugang na ini ang local transmission kag ang numero sa mga nagapositibo sa karon. So update na nato na sa Eric ang mga dugang pa nga mga detalye sa mga sunod nga mga pangitabo diri sa aton siyudad San Carlos. Nag-report una sa Balita, una sa Aksyon, ini sa Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Stephen Presquito, live report gikan sa masyudad sang San Carlos. Alin kay Stephen sa ilwanta si Aksyon Percival Villamor. Ari mano lalaki nga may kaso homicide, giserbihan sang warrant of arrest, arestado sa Isabela, PNP. Yari sa Aksyon Stephen Presquito sa line number 1. Aksyon Stephen, please come in. Wala ka sa Aksyon Percival. Yes, Action Rex, nadakpan ang isa sang kapulisan sang Isabela PNP ang top most wanted person, ang top 7 sa listahan sang aton kapulisan dira sa station sang Banua sang Isabela. Ini nadakpan kahapon Oktubre 16, 2020 1:10 sang hapon. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Captain Joseph P. Patidas, Chief of Police sang Isabela PNP. Kag ang persona kinkilala dire sa kay Benji Salibio E. Flores. Benji Salibio E. Flores, 27 anyos, may asawa, kaga pumuloyo sang Purok Sambag, Barangay Libas, Banwa sang Isabela, Negros Occidental. Ini si Benji Salibio Aksyon Eric serbihan sang warrant of arrest nga may criminal case number 6377 sa kasong homicide. Kag may bill recommended ini nga 120,000 ka pesos para sa iya temporaryo nga kailwayan. Karon ini ang suspect na hunong sa custodial facilities sang Isabela PNP. Report live gikan diri sa Isabela PNP ang inyong ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kit Aksyon Percival Villamor. Ginatamyayo lang si Police Master Sergeant Nelson Madrinia. Police Master Sergeant Nelson Madrinia. Kag sa iyang pinalangga nga ti ayon ga monitor sa imo BBB program. Ayos, halina kay Percival Villamor ang panamyaw. Uy, happy birthday gali karong adlaw sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Yada, ang Deputy City Director for Operations sa BCPO. Birthday sa buong gali ni Kwan ni Police Lieutenant Colonel Lester Yada ba? Sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Yada, sir, happy birthday kita. Deputy City Director for Operation pang Bacolod PNP. Alin diri sa imong kapamilya sa Aksyon Radio Bacolod ang panamyaw. Ayos. Sa mga taxi driver naton, miyembro sang Operation Tulong Task Group da. Nagamonitor man sa inyo diri pala tuntunan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
na ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Bodo gusto ko pa pero chimpo ko alang-alang na gido. Mayong hapon dira kay Toto Andy kay Toto Liumar Makahilas. Para gid siya. Gapamati kita ga luhig daon sa mo sa duyan-duyan nyo. Si Toto Liumar kag si Toto Andy. Balbalda sa akon nga balay-balay. Ay, kanami turn. Sige. Wala ko chimpo kag panahon diri sa ato nga pagpangalagad. Pero don't worry kay sa Lunes, mabalik man ni gyapon, ako man gyapon. Sige. Apo diri sa aton nga mga patrol unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga hapon. Sa aton nga mga technical partner studio A broadcast engineer Nelmar Badera. Back up diri kay IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, si broadcast engineer Edward Balico. Sa ngalan sa iyo regular ang korman sa Saringa Palatunturan Aksyon Rex Peregrino Cantong. Talos na ako dito reporteryo pero kita na karon na. Alas 9:30 top to alas 11 Aksyon Night Patrol Program. Salamat gid sa inyo Saringa papamati. Standby na sa masunod nga programa. This is my life upod kay Aksyon well masugaton magasunod sa diligid lamang madugay. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.